Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon nga adlaw, Lunes kita. Oy, katapusan na nga Lunes sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Aksyon Hotline. Kag sunod nga mga inadlaw magatukis na kita sa aton kalendaryo agod sa pag-abi-abi sa pagsulod sang ikapito na nga bulan, no? Ang bulan sang Hulyo. Aksyon Hotline. Duha ka adlaw na lang kag taguri, no? 2 days kag and a half. Way labot subong Martes, Miyerkules, pagka Huwebes sang udto. Magapungko na ang mga bag-o nga mga opisyales nga ginabuto sang tao, lakip na diri sa lokal, of course, pati na sa nasyonal. Aksyon Hotline. Pero apisar sa nagilapit na nga pagpungko kag pagpangalagad sa mga bag-o nga administrasyon, dala na diri ang paglaom sang pumuluyo nga kuntani ang pila ka mga problema nga aton ginatubang subong mahatagan na sang solusyon. Hindi man overnight masulbar, pero maumpisa na, especially sang Marcos administration, ang pag-address sang pila ka mga problema nga ginaatubang sang aton nasyon. Aksyon Hotline. Pero antes pa man sa pagpungko sa mga bag-o na ilihero o kung bag-o na pilian nga mga administrasyon o kung mga opisyalis sang gobyerno, especially sa nasyonal, di mauna na galing buwas nga adlaw ho, ang liwat na naman nga increase sa presyo sa petrolyo. Aksyon Hotline. Grabe ba niya mga dalagko nga magkumpanya sang langis, kaya mo ini ang ila sini nga pag-abi-abi o pag-welcome kay President BBM. Ti kumo nga may ara naman increase sa petroleum products, panibago na naman ini nga dagok o kon problema nga tubangon sang transport sector kag mga individual nga nagapanag-iyaman sang salakyan. Aksyon Hotline. Aksyon ay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad ang aton man pagpanamyaw sa tanan na nga mga kaaksyon naton nga nagamonitor via on-air kag amo man sa online. Kutob malabutan sa on-air naton nga pagpangalagad, nagamonitor sa transistor radio, monitor sa salakyan, diin ka man nga bahin diri sa Negros Occidental, sa Bacolod City kag bilog nga Region 6. Even dira iya somewhere sa Samar, Leyte area kag Palawan, thank you gina sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. Ang mga nagamonitor naman via online pagi sa Facebook kag YouTube, welcome na diri sa Monday presentation. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang trend subong, no? Siling kung nagasakay mas sa trend bla, kundi ika-13 na to ang kaso nga pagpanglutang kahapon. Pero daw hindi to siya siguro drug-related. Nga kaso, matapos nga in broad daylight, magintiro naman kahapon, timay lang waya mapuruhan, no? Nakuhaan pa sang CCTV footage, ti daw kasimple lang, pinalapitan lang kagintero ang biktima. Aksyon Hotline. Isa ka tricycle driver, dira iya sa area sa Barangay Alihis. Anong latest nga investigation sang kapulisan? Ti kung hindi ni siya drug-related incident, meaning, basi personal, no? Ang nangin rason or motibo sining nagluntad nga krimen. Pero siling ko nga ang nga daw nagsakay sa trend, no? Bisan ang mga
nagabangigay, nagainkwentruhanay, nagailinaway, subong ang mind settings ng tao, iya do ka simple lang magpatay sa pariyon yan, no? Action Hotline. O, kag subong ya kalabanan, magilinaway gani, may haragid armas ya. Dumduman itong kabataan nga nagtapungulay ng mga minor, o pinggan lang tuod, pero tay kumo nga naigo na sa kamtong isa, kundi patay. Action Hotline. Grabe, subong ang ini nga insidente. Pero anyway, ito giyantas pulis kay siging investigation. Karon na, base may update si Akson Alvin Graba sa latest nga investigation sang otoridad. Action Hotline. Kinawatay kuryente. Inang kable sang kuryente, bla, hindi literal nga ang supply sang kuryente ginakawat. Kay kabalo ka ini nga problema sa kinawatay kon supply sang kuryente, amuning problema subong sa Seneco mo, no? Nga amo na gina-charge sa aton sa ginatawag balang system lost. Nga ang mga konsumidor amo na iya ang suffer. Now tindi niya kay kinawatay gid nga inang nagatap sa linya sang kuryente. Arya kable ya, literal nga kable sang communications company ang ginakawat. Siling ko doon ginagasunlog man yung mga kawatan niya, kundi in pasubong nga ginapadasig ang pagpatigayon sang tagsa ka mga barangay upod na diring pulis nga ma-set up na nga daan bala ang ginatawag nga task force agod magabantay sa magkawatan sa kable sang kuryente. Oy, sige man niya subong nga pinagusto nila pinangutod sang kable sang kuryente ho, sang communications company. Action Hotline. Daway nagikadlok. For me, ini nga mga taong nagapinangawat ni sang kable sang kuryente nga iya sang communications company, nakaintindi ni sila, no? Kung paano na doon, kag kung paano nila hindi matandugan ng live wire na malapit sa ginagyan sining telecommunications company. Action Hotline. Di paano diri i-address ang setup sa mga task force, kumusta na? O ang kapulisan nagligad sa ila meeting sa POC, ang plano nila meetingon no ang 28 tanan ka mga patigayon sa negosyo nga junk shop ni Subacolod. No kay gusto nila paibaluon i-remind ni sila kagatagan sa paandam kay tidiri malang ni ginabagsak sa mga kawatining mga kable. O nga kuning kaso madakpan sila tapos pati negosyo nila mahalitan. Action Hotline. Subong nga daw, nagapadayon ang COVID-19 vaccination drive sa Bacolod, pero until 12 noon, no? Hasta alas 12, subong nga udto, kay mga 1:30 ang schedule, pero most likely, guro, medyo late naman na ma-start. Dira sa bahin sang government center, may patigayon nun today, nga appreciation and recognition ceremony para sa mga COVID-19 frontliners nga nagserbisyo sadtong himugasa gid sang COVID-19 o kon sang pandemya. Action Hotline. Ako yan nagapati nga ini kinanglanon tagid mo nga pasalamatan ini sila, i-appreciate naton kay sang primero pati na gani ang mga otoridad naga-remind sa public mo kay sing una sang portito ang problema sa COVID-19, ang mga medical frontliners, kid, bisan magsakay sa jeep, ang tao daw ginangakulbaan sa ila magupod, o ang mga tao nga basta kabalo ganing nga sa ospital nagatrabaho, mga medical frontliners, ang ila bisan tubad ingod balay lang, do kalain panulok nila, no? O during that time nga amo ni sila ang nagasakripisyo, tisiling ko dapat ginman no nga tagan ini sila sang nagakaigo nga pagkilala kag pagpasalamat. Action Hotline. Now, i-check naman karon na no ang pila ka mga latest update pagid kung COVID-19 ang pagambala ng mga cases kay kapon do tag 2 cases ang Bacolod and Negros Occidental. Action Hotline. Ari pagid ay atensyon sa tanan nga maginikanan kay ang orientation sang DepEd, although nga gina-expect nga by June 30 or June 30, and then pagka July 1 Friday
kundi magaumpisa na kag magapungko naman na ang bag-o nga tiglikom sa Department of Education. Subong ginapamangkot na noblang plano sa gobyerno, especially sa ginapaabot nga pagpatigayon sang face-to-face classes, no? Face-to-face classes nga subong do may hybrid kuno nga kwan daw nga approach. Ambot ano ni siya galing kay tiway paman gid sang ginpapanaog nga mando coming from the national government. Hotline. Mga detalye sinabantayan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Hotline. Ari lang ho isingit ko lang ni aber-aber pamangkot malang ning akon sa publiko Kay na siya Action Fred yung tandog yaman ni. Pero ano paglantaw nyo ni man, kundi duha ka mga bill subong ka daw nangin kontrobersyal na naman ho. Ang divorce bill nga ginaduso kag ining isa pa, no? Gang pagkastigo naman ang mga kuan naman proteksyon sa mga bana. Abi ano paglantaw niyo subong kinanglanon gini kag amuning dapat unahon sa aton mga miyembro dira sang Kongreso nga dapat dibatihan. Hotline. Ang divorce bill kag subong man ang pagmaltrato o hatag proteksyon sa mga kalalakinan, mga banang ginadaog-daog sa ila asawa. Hotline. Aber ang inyo opinion kang inyo sini nga mga paino-ino importante karon nga aga ipadala ina dira sa aton comment section. Kaya aton ginabasahon sa Facebook kag YouTube amo man sa text hotline no kay tingwad ta karon mabasa sa 0963-757-0874. Hotline. Ang aton pagpangalagad karon niya nga morning boylog man nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo niyang aton gina-recommend sa aton nga magka-aksyon para may proteksyon ng lawas mo batok sa anuman nga balatian, malayo ka ang matapikan bisan sang common illness. Kag amo lang nga produkto ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ang mayara no sang approval sang FDA sa pungsod Amerika. Ang mas nami pagid sini kay gigamit diri nga mangosteen ang super variety, no? Super variety nga mangosteen that only Dr. Alfred S. Villarico may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia. Now, damo sa phytochemicals, vitamins and minerals amo nang ginapabugal na gid para nga magbulig pabakod sang aton immune system. Amo lang ning hingani bantang immune system kag resistensya sa lawas agud malayo sa balatian. Tandaan ta gid ha, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule parisan mo pagid sang tea, amo ining perfect combination for sa aton sining nga pagpangalagad alas 8:22 na. Hotline. Maingin padala diri galing nga greeting so karon lang niya birthday ini sang anak sa amon security guard diri sa bahin sa Action Radio no nagarilibo kay ihado inmon inapatamyaw yung anak kay galing na lipat ko kun bala Sabado ni o kun subong ni nga adlaw ang birthday lawagon talag ni nga daan guard no para way nakuutang sa imo. Hotline. Ang isa pag hindi nga ginpadala niya na lista niya di nalipat magkukun bala sang Sabado man ni. Sige lang belated or advance tamyawon ko ni karon dugay-dugay promise. Hotline. Ayos salamat gid no sa aton sini nga mga kaaksyon nga nagasalig kang padayon nga nagabuylog diri sa Action Radio Bacolod. Now, diri na kita no sa pila naton nga matalakayan. By the way, ang update kaliha mo kibot ko nagpa-government center kung nagligad nga daw. Sa ground ba lang actually, naglibot-libot ko sang gabi. Ang nagabantay gali na subong sa entrance, kag within sa palibot sang government center, duwa nagali ka grupo, may mga tribo pulahan, may mga tribo putian man nga ara nagabantay. Hotline. Siling ko grabe ba gadulubling bantay di ba no sa bahin sang government center at least mayo no damo sila gabalantay da no mo nang gusto ya siguradong iban way panisweldo
especially ang putian, kiti way pakapungko ang masunod nga administrasyon mo. Action Hotline. Pero damo sila da. O may ID man sila. O nga nagapapungko dira ako nagapangalagad dira. Subong sa NGC. Uy, pati mga merkado subong damo nagali no. Ara na kuno duty. Volunteer ba na ya? Action Hotline. Alas 8:24 Action Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang niho kay bilang preparasyon, July 2 sa province, amo ni siya ang ginset nga deadline nga pwede na tapuson ang graduation ceremony sa mga kabataan unless otherwise nga atong may mga kulang iya sa tong tiempong may pandemic bala nga ang ila sini nga klase sa kabataan will be extended, i-allow sila beyond July 2. Now, pero ti ang ginapreparahan ta subong, ari na mo ang iya sang kabataan na nga pagpa-enroll kagang pagbukas sang klase for school year 2022-2023. Action Hotline. Now, pag intindi ko may pag-umpisa na subong, kay dito sa amon sa Patricia Elementary School, nga lapit na sa amon, tingala ko siling ko nga may ara na sang mga teachers. As a matter of fact, pati si Kapitan sang Barangay Estefania, nga hindi na gani sakop na yung barangay, isang barangay niya nga among lugar, at tuto siya gabulig, no? Which is a very good nga ginhimo sang Kapitan sang Estefania, nga nagabulig sila subong orient sa mga parents. Tisiling ko na no, ini part na ni sang ginahimo subong sang mga taga Department of Education. Action Hotline. Galing way paklaro subong nga guidelines coming from the national kung nanugid ang pagpatuman ang matabo comes sa sining school year pagsulod sang bag-ong tiglikom sang Department of Education. Joining us this morning is Richard Dilangri, balon ta siya kung anong latest nga update sini, no? Ang si Sir Richard Dilangri for the information sang listening public, ti siya ni siya ang taga-pamuno, no, sang Bacolod City Public School Teachers Federation diri sa Bacolod City. Sir Richard, how are you? Good morning. Good morning, Action Art, kag sa tagpalamati sang Action Radio. Good morning sa inyo tanan. Salamat gid ginuna tagig ka sir kay kahapon may nagmunog na mangkot sa akon. Sige na ni man may face to face na gid kay may mga orientation da sig saan inigin sugdan sir. So kung hindi ako magsala mga 3 weeks ago, may national seminar lang mga superintendent kag assistant superintendent. So daw padali nali ko sila nga ang mga schools sa ilang mga regions, sa ilang mga division, dapat mag-apply na sang face-to-face classes, no? Mm-hmm. So ilang ipinan ang school safety and readiness template. Okay. So dra na ginapa ang isat na panawag namon na require nga dapat magkonsulta sa mga parents, mag-conduct sa mga face-to-face consultation, meetings, ihanda ang eskwelahan. Okay. So, and then ang klase nga, mga classes, i-cluster na, mga schedule. So, hindi pa na siya full-blown nga face-to-face classes. So, kada kwan abig, halimbawa sa akon dira sa Andumana National High School, sa isa ka grade level nga grade 7, mga 20 na pero isa lang anay ka seksyon. Ang grade 8, mga 20 man ka seksyon pero isa lang anay. Grade 9, grade 10, 11 kag 12 isa lang anay. So daw ang sina daw pilot testing anay nga kung daw okay na, amo na nang requisite sa full blown nga face-to-face classes. So, ina siya, kung makumpleto na ang gina-require sa isat, nagpatawag na sa parents, sa mga LGU, nakapangayo naman sa permission sa barangay, sa EOC, sa DepEd. So, kung okay na ng isat, wala na sang no answer, kinalang yes na tanan, nga daw ready, nagkit kayo.
i-check ko na sa isang division office kung ano ka Mhm. matuod, kag kung do matuod na gid, i-check ko pag isang regional office. So pag okay na sa division sa regional office, meaning makago ka na sa imong pilot testing, kag this coming August 22, so may face-to-face classes ka na, i-kuha mo na, i-determine mo sa DepEd, ano kalawig, more or less, puro base mga sobra isa ka bulan, Mhm. or lapit 2 ka bulan, and then kanilagan, may pagtaas sa COVID or ano mga kabudlayan, making adjustment, and then afterwards, i-recommend niya na ang full-blown face-to-face classes action act. So, Okay. nagadepende ini tanan sa number of cases magyapon sa COVID, and then depende naman sa aton DepEd secretary, no, kung aminable mo sa sinang mga sistema, ti ko base madugayan sa sinang sistema kasi medyo meticulous na kayo. Mhm. Depende naman siya nga pag plano kag pagplaster sa klase action natin. Yes, but more or less, bisan pa sa entry sa bagong nga DepEd Secretary, doon mo niyang target sa mong sa DepEd. No? Kinanglan, number one, may proper consultation, orientation, and then dapat mag-isagid kag maghatag sang green light ang tanan halos nga stakeholders nga pwede na magpatigayon. Hindi gali nga botambalon nga sige yun, nagidyan, ma-start kita dayon 100% ka face-to-face. So hindi na nagahulugan nga mga 100% kita kaya ang pagkonsulta sina may consent kag waiver ina action art. Okay? Nga nabutang dira nga ginapasugtan kung akon bata nga mag-upod sa face-to-face classes, ining mga pilot testing da subong. And then nabutang man dira nga hindi ko pag ibasulon, i-akusar ang eskwelahan kung why man gina untoward incidents abi may magtaas sa COVID. So Okay. something amo na ang nabutang dira nga daw medyo at gusto sa eskwelahan, gusto sa ginikanan, gusto sa community. Okay. So daw kuan lang daw support each other kag why na sang ginasulay sa uli. I see. So, subong anong target ni Sir? Sige-sige ng orientation, sige-sige ang kay siling ko, one of the major requirements siguro ti dapat ang mga kabataan nga mag-participate sini kumadayon gid man ang first nga pag-conduct no sang face to face experimental ang guaya sini siguro mga fully vaccinated lagi ning allow sa rin no. Dra na siya nagdugay sa nga ligad kay ang DepEd allowed ang bata bisan hindi vaccinated nga pagsulod sa klase. Ang teacher siya fully vaccinated, so nag-react sad to si Councilor Renisito Nubero nga daw ka-unfair man kay nga teacher lang ang vaccinated, hindi ang mga bata. Pero kaya mo na ang kuha sa DepEd nga ang bata kung piliton nga i-vaccinate with, i-persuade lang. So, bisan hindi sila vaccinated, pwede sila i-attend sa klase basta may waiver pag consent ng aksyonan. I see. So, bisan wala siya mabakunahan sa COVID-19 vaccine, basta may consent sa parent nga pwede siya makaparticipate sa mga classes siya nga face-to-face, pwede siya i-allow. O pwede siya kay half day mo lang na tapos why na nag-operate ang kantin, madala na siya balo niya kag ang iya sinagwaaya sa CR lang. Okay. No? So tunga sa adlaw mga 3 ka oras butang ta aral na sa iyang classroom and then puli naman na siya. Daso naman na siyang inadlaw mabalik sa eskwelahan kung kay disinfect naman ang eskwelahan. Okay. So halog na kayo ang eskwelahan action art kay pila man lang nanay kabilog ang ara dira tag kada klase ti mga 40 tungaon pag sa kun high school no. Tungaon sa duwat tag 20-20 lang kada classroom. So 30 ka halog lang na sa sulod sa classroom action. Aha. Kag ti kun hybrid nga system siya, dumayara kuno bag-o nga system ato ang bali Doc Surungon sa akon kagabi. Ano ina sa sir nga system? Bali within a week, bali duwa lang kaadlaw ang face-to-face, the rest sina modular naman nga pamagi o module naman ipadala sa kabataan, ara naman sa balay sila, doon mo na? So, blended learning, panawag ta sina, ng halimbawa, isang ka klase, kundi 20 ang face-to-face. Ang 20, mabilin sila balay, ang ilan na iya, self-learning modules, no? So, kung hindi
the self-learning modules while naga face-to-face classes to, pwede ba nga ang mga classes to ang nabilin sa balay offline, ara na nila sa messenger, ang sira nila ang amoy sini nga mga buluhaton. And then, pag-abot naman nila sa halimbawa, Lunes subong, ang una nag face-to-face, ang ikaduwa naman nga batch, maabot naman din mga Miyerkules. So, inang ikaduwa nga batch siya nga sa ilabalay isang Lunes na sila, sukto naman na siya sa kwan isang teacher nga isang sa balay kanimo sa wala ka pa ka face to face ti adi na to nang siran mo ti amo na i-continue na nila sa pag face to face nila sa Wednesday. Okay. So meaning hindi man vacuum ang schedule sa estudyante kay while nga ang iyang classmates ng iba naga face to face siya yara sa balay naga-answer man da sang modules na ti iya man na output nga pagbalik ya face to face i-presentar yan ato nga naubra ya aksyonan kag i-process. Aha. Kung sakto ang yan na obrasang sa balay nila. So mas maayo ini sang sa purely nga face-to-face lang. Okay. Sang purely galing nga modules. Dria ma-validate sa teacher kung ano bla ka sakto ang iyang pag-answer kag ma-gauge dahil sa teacher kung anong mga weaknesses siya Aha. na dapat ipagid adjust sa iya mga estudyante action. Kag siguro ining consultation part maning kay nagligad to halimbawa in OHS may mga teachers tong daway ginalaw magsulod mo ti siling ko at least masettle na ni nga kung anong giman ang instruction sa bago nga secretary sa DepEd mapatigayon gilayon. So muna action art may mga pipila ka mga teacher nga wala pa gid mo-vaccinate wrong mando sa DepEd ya kung wala ka mo-vaccinate hindi ka gid ka participate sa face-to-face classes. Ito yung himuon ang mga online mo lang yung mga estudyante offline or ang modules lang kaya mo lang ang imo yung klasihan niya action art kaya hindi kaya pwede nga maka-handle sang face-to-face classes kung wala ka mabaksinite. Aha. Galing ti do ka unfair kuno na nga para sa mga nabakunahan nga dito sila mabira-bira sa estudyante nila ikaw ya karon way mabakunahan kundi ara ka lang sa balay mo man patawhay. Hindi ara ka man sa eskwelahan. Sa eskwelahan ka man. Hindi ka lang yan makakwan. Hindi ka lang yan makaminggol sa imo tong estudyante. Kaya pwede man yan mag-antigen ka lang, no? Ikuha ka lang. Okay. Patest ka lang yung antigen mo. Wala ka man yung COVID. I-report kayo sa eskwelahan. Tapos 2 ka simana naman. Nag-gather ka ng mga test. I see. Pero again, initanan ng ginaistoryahan sir, subject pa ni sa kung ano nga mandato man kag ipapanaog nga guidelines sa masunod nga DepEd Secretary. Action art, depende na yan. Kaya basibly ligwato niya yan. Siyempre, kabalo ka naman kay sa aton DepEd Secretary nga forthcoming. Medyo may kuhan siya. Guro kasi may plano mo siya. Ulat-ulaton ta kung ano man yung plano niya. Ate, sige. Para at least nakapanganda na kita nga parents, no? Regarding sa sining plan subong. Pero by the way, kundi July, ang sa province, kuno until July 2 ang mga graduation ceremonies, although nga tiwais ang face-to-face graduation ni virtual, Bacolod City, sir, almost tapos na kamo. Away pa man action art, may July 1 pa, may June 30, pero ang mga senior high school, most likely, face-to-face graduation sila yung action art. Ang high school? Ang senior high. Senior high, okay. Opo, kung ang high school, pwede man siya kung basta may permit sa EOC, kag ang yang isat, na-check naman sa division office. Ano ganun iliwat ang isat, sir? Ng school safety, ako ng assessment template. Assessment template. Bali, ang iya. Ang S sa school safety assessment template. Isat school ano to kani? School safety assessment template. Isat. Sige. Anyway, wala to na muna no kay ginuna ko lang ang public schools kay subundog nga matamat na sa private naman nga mga schools dason ang i-check namon kay ti ang sa private school siya nagligad to do grabing online classes nila kung wala may same man ina ang ginahimo nila subong nga padugi. I don't know kung naka-discuss ka mo with the waya ka mo ka istorya sa taga private siya no. So ang private may lisensya man sila gyapon sa DepEd pero daw tinatagaan nila sila sang ligwaya kay kung ma-control mo lang ang situation. Ti kagula man niya sang daw medyo untoward problems kina allow na lang sa DepEd action art.
Okay. Sige, pero ma-check kami sa mga management sang private school for the information sang publiko. Salamat gid Sir Richard for the time kag ti sa bago sa imo na siguro July 1 man mang Bacolod City National High School mo bira-bira ka naman dai. Sige, Action. Thank you very much. Good morning, good morning. Good morning, Madam Uging. Salamat. Action Hotline. Si Sir Richard Hilangre, siya ina ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Now, ti subong amo ning ginahimo, ini iyang ginapatigayon subong nga program sang DepEd under pa ini sa subong pagpamuno ni Secretary Briones sang DepEd, no? Pero comes July 1, tiway kita kabalo kung ano naman niyang ipapanaog nga guidelines kag mando ni Vice President Sara Duterte Carpio. Action Hotline. Pero ang matabo kung mayarang gidman, no, sang face-to-face classes hindi pa 100%. Blended learning gihapon. Actually, matabo sina, depende kung anong system nga ipatigayon, may klase dira sa mabalik ka sa school every other day or nano ang himuon kay August pa man mo, no, ma-start. So malawig-lawig pa ni, and hopefully ang guidelines gid for the forthcoming school year ati mahalin na iya kay Secretary and Vice President Sara Duterte Carpio. Action Hotline. Kamo nang balantayan ta kung ano ang ipapanaog nga guidelines, no, sa incoming administration kagun balas gihon pa ning National IETF na amo na mga pagkambyo kay ti bisan diri sa aton ang EOC ni makuha na ni mo matunaw madula na ni tingbon lang sa DRR mo for example, and then ti kung ano man nga guidelines diya papanaog ni Mayor Albi, no, ni Mayor Elect Albi Benitez, amo nang aton bantayan man for Bacolod City kay subong ti ang EOC gatag pa ni clearance mo. Ti kung tunawon ng EOC, ihatag dira sa DRR mo ang tanan nga trabaho, upon na dirang Office of the Mayor and all, ti ang white na mabalaan pa kung ano diri ang papanaog nga guidelines ni Mayor-elect Albi Benitez. Na amo na mga balantayan, pero ti ang teachers nag-umpisa na yung DepEd sa orientation, consultation sa mga parents. Ti pero kung kamo pamangkuton, okay lang, no? Do you think kimpo na gid man padala tang kabataan ta sa eskwelahan vaccinated na halimbawa sa COVID-19 vaccine? Okay, allow man to nga maka-intra ang way mabakunahan. Pwede lang sila kakadto kay way man niya mandatory vaccination nga kasuguan des Pilipinas. Basta may consent lang sa parent. Amo na ang mga konsekwensya kag mga balantayan naton sa pagsulod gid sa bulan sang Hunyo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansya ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako galis. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Yari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loobang labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:56 na. Uy, si Jan Acosta, gliga monitor mano. Mga taga Purok Paho, dira sa Purok Dulaw, Purok Paho, Barangay Dulaw. No, gapangapi sila kuno na damo sila, okay. May lang pagpangapi na mayong agaman kay Lily King, Bilili Uligo kag Jinky Dalagdon, Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo. No, Sir Alex din ka naman nga aga pa. Action Hotline! Ayos ga monitor man karon nga aga, thank you gida sa kay Marilo Baron kag Usimong Caltorilla sa Binalbagan na Isaiah, si Alvin Vivero Olimpo kag May G, Joel Alapar kag John Sibalios. Thank you gida. Tons Itino Buds, bo kabudlay basahon sa ngalan mo kay Ginbaliskad. Action Hotline! Ang iban karon naman dugay-dugay pero ari ho kay para at least mabasa kung na di kay ginpadala ni ka kuha namon mo ka idol namon lang security guard si Andrea Bibauco, anak yan ni 4th birthday, nalipat ko galing guard kung saan ang birthday niya. Advance, belated o kung subong nga birthday ni sa anak sa amon guard dire no? Si Andrea Bibauco, siling nga 4th birthday, ika-4 nga birthday. Happy birthday sa anak sa amon guard. Si Andrea Bibauco, kag amuman kay John Mark Bernardino, no?
Barangay Balabag, La Carlota City. Sa sining duha, advance happy birthday or belated happy birthday sa inyo kay way ko matandaan gid way mabutang ni guard kon san og gid ang birthday ni Labla. Pero anyway, advance or belated happy birthday greetings gid sa inyo nga duha. Ayos, salamat gid sa mga naga tutok karon nga aga. Now, balikan nato ng aton sining mga talakayan karon nga morning. Isailuan ko lang si Councilor Al Victor Espino, siling kuari man nga kag i-update ta karon kay Colonel Joseph Thomas Martir. Kay siling ko ang trend bala sining do ka jutay tingki subong bala do ka simple na lang niya pinatyanay ang tao subong ang pagupot sang armas bala do ka hapos na lang no. Kag kahapon nagdugang pagid sa listahan pero siling kuya do hindi ni siya drug related siguro no kay ang patrol ginatinguan man ni Action Alvin nga ma-interview kun tani ang hepe mo do iyan isang station 8 paguro sakop da no natabuan sa insidente kun ano ang latest nga pag-imbestigar nila parte sa sining natabo yang kaso sang pagpaglutang. Pero tika budlay man sining siling ko ang trend subong balayado. Ang tao subong do ay man madlukan magpinaniro no. Habakon mo tong minor maka paminsar sa iya galing iya to yung gurubag ngagto kay tingin pa bakal gani rugby do ay nagpati tipingan pero nagkwanto siya nagtipatay gitong victim. Ari ay diri sa Bacolod City, portik damo na sa CCTV ordinance, pero lately, kung dumayara pagid sang ginapropose, nga CCTV ordinance sa Bacolod City, nga aton ginahulaton tani, kag ang next administration, isa sa mag-concern nga ginabal ni Attorney Bong Dilag, ang nagaserving nga spokesperson subong, sang kampo ni Mayor Albi, ang peace and order, ti isa man ni sa ngatagan prioridad mo, Online sa hotline. Joining us over the phone, subong ti until kwan pa June 30 siya ang sa Police Matters, pero way takabalo ba si kun sa mangin kwan ni sa Committee on the Finance bla way takabalo kun anong committee ba uyatan niya comes July no sa first gid nga session nila tinra na mabaluan kun anong committee chairmanship niya. We have Councilor Al Victor Espino. Sir, good morning. May aga-action art and of course sa tanan naton nga tagpalamati labi na gid sa mga suki mga taga Bacolod may aga sa inyo tanan. Salamat gid siling kubaw ang trending sa Bacolod City subong daw matyagan ko sa mga tao bla jutay tingki ato ya kagahapon nga nagluntad nga insidente siling ko do nagupod siya sa trend nga pagpaniro kag broad daylight man siling ko do mga tao subong sir do ka jutay tingki lang ka pang tiro no. Isa pa na. Oo. Piling lang masabay ta sa Kwanbla, sa trend subong kay do sadya. Oo. Pero anyway, anong pinaka-latest, sir? Nagigan na interview ta magkaparti siyang tiniruhay. Although nga ti, ini siya iya police matter nga ti, police dapat ang mag-address ni. But I know that the Benitez administration, isa sa mga priority nilang peace and order man, when you talk about peace and order, ti isa ni siyang matalakay. Nakasugilanon ka mo lately ni Mayor-elect Albi? Yes, actually may directive si Mayor-elect Albi Benitez no kag napatuman na naton ini. As a matter of fact, dugang sa aton nga police visibility, ipatuman ni Mayor-elect Albi Benitez pag abot sang tion ang pagdugang sang mga salakyan no. Under the UNRD administration of which I was a part of Action Art, may 7 na ka mobile ang natag sa Bacolod City Police Office no. Amo ining makita mo na nga nagalagaw nga mga Mitsubishi Strada. May ara pa kita balanse sa pag-insindi ko another 7 no because 14 ang commitment sang syudad sang Bacolod sa idalom sang Leonardo administration kag ini ipatuman ni Mayor-elect Albi Benitez. So nakaistorya hinon-ano na kami ni City Director Martir, Colonel Joseph Martir, kaupod sa kay Mary Jean Ramos nga konseliin sa department head naton sa idalom sang City Planning and Development Office
nga kung sa diin ang pundo sa syudad bahin sa annual investment program din ni siya nabutang. So na-inform niya namon si Colonel Joseph Martir under the direction of Mayor-elect Albi Benitez kag nahambalan siya naton na ipatuman naton ang nabilin nga 7 ka mga units nga mga mobiles, no. So isa ina sa pamaagi nga mataga naton na sang mobility ang aton nga kapulisan, no. This will be a donation from the City of Bacolod to the Bacolod City Police Office. So amo nang isa naton nga gintalakay kag of course the priority of Mayor-elect Albi Benitez under the Benitez administration ang isa sa mga hatagan sa prioridad isang peace and order naton. Yes. So amo nang aton nga kung diin kita makasunod din makabulig because para sa ibalos ng aton mga tagpalamati ang Bacolod City Police Office is under the National Government Agency of the Philippine National Police. Ang role sang isa ka LGU ang mag-augment or support sa sini nga opisina. So the Benitez administration naga double time gid, no, nga pag-abot sang tion sa June 30 noon time, we will already have effectively done sang aton nga pagtrabaho kag masugod dayon wala sang simpo nga iusik action art. Yes. And since gati ini mga cases, mga nagluluntad nga insidente, ang kaso nga pagtiniruhay, ika-13 to kapon, pero ti ang pulisya, sige man ang investigation nila. In fact, siling ni Colonel Martir, the last time interview naton, may ara naman nga natumod nga mga suspects or group of suspects in some cases sa tracing, nga isa pa lang na pailan pero may 5 nga ginapreparar. Now, gusto ko lang kantuan, sir, nga namuno na last time ni Vice Mayor Elcid. Sila nga si Councilor Al, may ara paginasang, daw may ara ka kuno subong, daw ika-4 na ni CCTV ordinance. Tell us, nano ini, sir, pending pa ni? Ato na ipatuman sa paalabuton nga bag-o naton nga mandato, no, sa ini nga termino. Ang isa naton nga i-obrahon na action art is the upgrading of the sang kapasidad sa mga CCTV sa mga pribado nga mga negosyo pag sa aton nga lokal nga paggobyerno. So ang ipataaso naton ang kaysa una may ara DILG memorandum circular nga kung sa diin nagbutang sang specifications, no, nga mabaton sa aton nga LGUs bahin sa megapixels or sa clarity sa aton nga mga cameras, but subong i-modify nato lang atong ordinansa nga para mahatagan sang madugang nga mataas-taas nga kapasidad nga mga kamera sa atong nga mga negosyante kag mga pribado nga mga negosyo nanungod nga na ini nga technology nagbahar-bahar na manggid action art di para sa una nga kamahal. But subong masarangan na ini sa mga negosyo, but we will put a bracketing kung pila ang kapasidad sa imong negosyo amo man na ang imong ipatuman kung mag-renew ikaw sa imong business permit. No, so but ang pinakadako gid action art, most of these crimes, especially crimes against person, are unpreventable by law enforcement. Ang ilig lang pag hindi mo mapunggan ang kainit sa isa ka tao kung halitan niya ang iya isig ka tao. No, but what is important here is dapat ma-filean, ma-identify kung sino ang perpetrator, ma-filean sang kaso ang mga natungdan, kag dapat may prosecution gid. Ang importante action art, we will send a very strong message to the people in Bacolod City kag ang mga tao nga gusto nga mag-obra sang mga hindi amo diri sa syudad sa Bacolod ng aton Bacolod City Police Office, ang aton lokal nga panggobyerno sa syudad sa Bacolod, hindi magtulog hasta ma-resolve ini mga krimen. I think convictions will serve as a deterrent para sa ini nga mga buluhaton. Hindi nga subong mahapos insakto ka mahapos ang nagakalatabo subong mahapos sa ilang paminsaron nga kung may kainit sila sa isig ka tao nila, ang ilang recourse is to take up a firearm and usaron, no, tinuon nila. Ini action art para maintindihan sa aton pumuluyo. Ang pin gun is one of the most very difficult to detect na klase sang armas luthang. Very very simple contraption ini ang pin gun. Adu tubo lang ni sa action art, ginabutangan sang spring, ginabutangan sang firing pin, kag ginabutangan sang bala. Kung lang taon mo ni siya, this looks like an ordinary pipe. But no, very very difficult to detect. Kag gamay ni siya nga klase sang armas luthang. Pero
very crude but very effective, no? Kaya kita mo to tong kabataan nga tabo sa Quezano, malapit tayo nga ginobra sa isa ka bata, sa isa ka minor. But very effective, patay ang isa, no? So ang isa ta pagid na dingi dapat tatagan sa pagtutok, ang pagbalik naton sa pag inform sa aton nga hindi lang sa aton nga mga bulutuan, sa aton nga mga kasimbahanan, labi na gid sa aton nga mga pamilya. We should go back to the very fabric of our society. This is a testament nga our society is degenerating action art. Dapat ibalik tani sa aton nga mga pumuluyo, ibalik tani sa aton mga ginikanan, nga isa-isay sa aton nga mga kabataan, nga ini mga buluhaton hindi dapat maubra lang sa isa ka mahapos nga bagay. Na dapat tanan pwedeng istoryahan. Ang mga matanda magtiro action art hindi gani magbunot sa iya pusil kung hindi agid kinanlanon. Hindi nga hapos sila maniro but ini sila way gani guro ni katilaw kapit pusil sila nga pangabuhi except in that time. So muna dapat dira kita mabalik action art. Yes. Siling ko ari pagido kundi isa sa mga ginatinguan man sang Benitez administration kag nalakip no sa iya priorities spaghetti wire nga problema. Subong siya rin makawatan no gabulig na kay Mayor Albi gali pangawat niya sa mga spaghetti wire so. So correct. Sili ko, nano ni sila yung way pa kanina punggol si Mayor Elect Albi, ikaw na ka po yung pangawan sa mga kabli, gal ginakawat nila kang ibaligya, sir. Well, may rason in action art, no? Ako ay am at the forefront of these spaghetti wires, no? Ara na si Dalon sa akon komitiba sa Sangguniang Panglasod, komitiba sa Information Communications and Technology. That is why ginatagan kita man sang direksyon ni Mayor Albi, hatagan sang pagtamod ang nga problema. However, no, nabalaan naton nga 80 to 90% sa mga spaghetti wires are not working anymore, no. Amo ni mga daan nga mga copper wire bla amo ning ginapangkawat sang aton nga mga very very forceful nga pamuluyo sang bakolod. You know what, ang isa ka span action art will cost ang isa ka span kung gisa makakuha sila sang madamo kang madamo isa ka 18,000 pesos. Grabe ba? 18 to 20 plus thousand man ang isa ila makuha sila. So dako ang value. So the reason is not for anything else but the reason is economic. Na mahal ang kilo sang copper subong. So but then again, kung mahimos ta ini madula na siya ang ano. Ang problema kung sa action art, ang pinsan nilang ginauto nila copper, ang sulod gali fiber optics. So ang ginahalitan nila, hindi na nila mapusla ng fiber optic kay wala ng value no sa kilohay. Pero kung utdo nila tanan kita ginahalitan nga tanan kita very very dependent already on information no. Labi ining amo nga tawag na data cables bala. Mauntat aton internet, mauntat ng aton tanan. And all of us are dependent now on the internet for work, study and play no. Para na tanan. Kung ginahalitan nila hindi lang isa ka bagay but tanan. That's why nga ginapakamaayo naton nakaistorya na kita sa ila. By this week, I will solidify a task force no nga pagpungko ni Mayor Albi. Masugod na ang pag-implementar sa isa ka target area nga makitaan sa pumuluyo naton nga malimpyuhan masarangan naton malimpyuhan at no cost to the city ang ini nga mga proyekto ni Mayor Albi. Kung ako, Councilor, ang suggestion ko, ipa-action ta ni guro sila kung sino na nagapangutod ni abi apply ka mo to kay gaan ka mo obra mga hawan. Isa pa na. Abi ato sang una gapulo panago kamo ka mangutod sa wire kay kapisan sa inyo mga wataryo. Para nga way nagila ka mo problema bulig ka mo sa limpyohanay na sa mga spaghetti wires. Nga tudluan lang ka mo kung anong utdon nyo. May income pa ka mo. May ano pa ni sila action art ha? Nag-uniforme man sila sang kung nano da. Ay tuod? Okay, broad daylight man. Hindi man sila sa gabi. Kaya kung gabi, pas makurintik bla. Correct. So ang ginimo nila, nag-uniforme man sila kung kay sino da nga telco. At kuno abido sila man. Pero ilagari iya ang kapital. Todo, di sino man nabi nga kung ikaw ordinaryong pumuloy, alangan si taon mo na nakakadamo sa nagakalabit subong sa wires nga na kung sa poste kakayo. Correct, no. Masiling sa ti, alangan mo na sa wayon kay siya, basi kung kuha na to. Lain ko may ulo ID, may sila suksok. Pero ilay, uniform sila, pero do tricycle, kalamana nang ginagamit natin. So anyway, initanan, hopefully, pagsulod ni Mayor-elect Albi, amo na ang matabo. No? But by the way,
ti June 13 and part of the team bala tong transition team na nung gina-expect ninyo, sir? Well, actually nakauna na nga sinapol ang transition team sang duwa ka kampo, no. Ang kampo sang outgoing mayor sang Dilodi administration, and of course ang kampo sang mayor-elect, no, ang pasulod nga administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez nga ginapangunahan ni no less than Congressman Greg Sataya of the Long District. Ang sapiak ang ilang representante si Attorney Ed Quansing sang city administrator. So nagsinapol na, no, nag-istoryahanay, and we were promised that ang mga dokumento nga gina-require, not by the Albi Benitez administration, na gina-require ng Department of Interior and Local Government, na dapat nga i-turn over sa incoming administration, mapatuman nila on or before June 30. So, ara naman tanan, ginahulat na natin ang physical turnover sa sila mga dokumento. Galing kiti kon beyond June 30 nila, halimbawa hindi makumpleto hatag, way man na problema, sir, importante guro matupa tanan, ano? Correct. Ang bot sinasin nga nun, hindi ka, do bingit ka bala, na napirdi ka nga, imon ay obligasyon sa pumuluyo sa siyudad sang Bacolod, nobody has to tell yung i-turnover mo na. No? Ang importante, tani bila namon nga gusto mabalaan ni Mayor-elect Albi Benitez, is the fiscal condition, fiscal health sang aton nga siyudad. Because ang aton nga kabalo ka Action Art, ang mandate nga ginatag kay Mayor-elect Albi Benitez, kay Congressman Greg Sataya, 2-man gid kadako, no? Mayor-elect Albi Benitez won by a margin of 64,000 votes. Si Congressman Greg won by a margin of 110,000 votes. Ang aton subong nga kinanlan nga paubrahon, ang expectation sang ini nga mga pumuloy isado kataas. They're expecting change, and we aim to give them change sa first 100 days. So, sang pagtungko ni Mayor Albi, or at least the first year. So, ang importante naton nga mahibalaan ang fiscal health sang syudad, so that mapatuman naton kung anong aton nga saysay, pasalig sa pumuluyo sa tion sang kampanya. So, simpo na ini sang trabaho, tapos na ang politika, wala na ginatumad ang politika. It is now time to work. Kung si Congressman Greg pa, watch us work. And we will fulfill our promises sang kampanya, Action Art. Yes. Si Marites, di ko kayo gagaw. Text niya makunta si Councilor Al, kung anong English ganun isang bingit. Lingko na, si Krito talang naman, kuton talang sa magitahe kita. Ito blang. Damo giblay ga monitor si ang bingit, cry baby. Cry baby na siya, no? Ito ka social lang mamadihan, pero bingit mo na gyapon. Gani. Anyway, sundo na mo ni Sarah, and good luck, no, sa bag-o naman nga mandate inatag sa imo dira kag sa team ninyo sa pagsugod na sang inyo sini nga pagpangalagad. Thank you gid, Councilor Al, kag good morning sa imo liwat. Salamat, Action Art, kag mayong aga sa aton tanan. Action Hotline! Alas 9:16 na, June 30, gina-expect nila to nga ba-turnover, kung hindi man tanan, okay malang na iya mo nga isunod to follow iba nga documents, pero kabalo ka obligasyon mo giman na iya mo, why mo man agin pangasawa ang pagpungko. Nagamot man ni manino yo. Sige, kabalo na ko na ninoy galikidamo gilabugay kasi linga nga pagpunta siya bala kung ano ng English. Tamo gimaritis ga monitor, no? Action Hotline! Thank you, good morning kay Ninoy Roger Montalvo, no? Congratulations. Si Kib madala sa FIBA nga team naton dason nga to represent sa FIBA World. Ninoy, anong latest doon ko ka-update subong sa hampang sa basketball? Action Hotline! Thank you gida. Siling ko gani may isa kuya gani banwang na experience kasi una ti isa ko sang nagupod sa nagdaog na mayor, and during the campaign isa kita sa nagbulig way pa ko to diya sa aksyon. Ang malain sa tuya pagsulod ya gani hindi gito siya kapungko pagdaog ya. Hindi nga hindi kapungko nga sa pagpangalagad as mayor of a town. Hindi siya kapungko literal kay ang pulungkuan sa mayor's office gindalaya puli sa mayor nga napirdi. Pagabuta mo way pulungkuan mo
Ti okay malaga. Pwede malaga ka bakal plastic ka pulungkuan temporaryo pero grabe pag ito yung banwa mo silingkuari man yung nagdaog ka na mayor hindi ka pa kapungko. Hindi ka pungko nga sa pagpangalagad sa serbisyo. Hindi siya kapungko literally because pating pulungkuan gindalasang napirdi nga mayor pulis blind laya. Ay burti nga pangabuhi silingkuti dalaman ta bangko ta para kapungko kita Action Hotline. Alas 9:18 na. Ti ulaton ta niya kung ano ang mga masunod. Pero ti ari ay mga negosyante, isa sa mga ginapropose bong may mga pagkambyo or may mga improvement, may mga pagligwat sa CCTV ordinance, especially nga obligahon sa imo pagawad sa business permit nga mataas-taas man ang quality no sang imo sini nga CCTV camera para nga ti kung makakapture dira any incident, makabulig sa investigation sang otoridad. Kung ano inang kaundan, kamaplastan na sa council, ang next nga council nga setup, tidra ta na mabalaan kung ano gid ini nga mga pagkambyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang
sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Why na kita tiyempo, sinunoy manggubat, gamiskol, noy may puto kag dinuguan kadaaw. May agad, noy may lang pagmonitor. Si Sir Alfredo Sapa, siling Action Art, ina nga trend ginstart na sang Duterte administration. Siling hamak mo 6 years na nga pangpamatay sang tao. So today and in the future, amo na ina ang trending kung wala mahimuon ang new admin to stop it. Watching makuno si Lito Maconocido Valmoria sa paglaom. Oy ka maninoy nunoy paglumutan good morning lang dira. 3 days na lang before inauguration of the new leader of our country, gani man, Lito, salamat Yugori Labarti Rachel. God bless siling ni Merly Gonzaga. Tita Minda, Bombasi, may nga agad na Tita Minda. Araman si Christine Minies Villalobos. Yo, salamat gid sa inyo di na itong kuhan ginaban. Nag-comment party sa Turko Jungko may nga agaman. Hindi ko na makita. May nag-comment party sa survey tabla para sa kuhan niyo sa may divorce bill kag ang kasuguan man gina duso para sa proteksyon sa mga bana. May reaksyon to di siya gina galing kay
Kuano, hindi ko na makita. Parinuel Zambales, kag Diding Alojamiento, salamat Romulo Dihapa ha. Noel Zambales, morning pare, Red Batley o Battle, araman si Marilo Baron, kay John Adon Silingya, no? Iado yan yung manghud ko no, si Radney, ni Tamarilo. Sige, Oto ni Merlin, may agadra, Juan Mil, Mark Navarro Baligwas, 7th Street, Purok Tangkong, Kuro Barangay 7, Kamonitor man. Thank you, Gid. Alin Louie Himutia, dra sa Tagakaliling. Thank you, dra sa inyo. Kag si Siete Ram Kier de la Cruz, Mr. Amarante, kag Robert Regalado. Ang iban, sorry gid, di ko gid malabutan, why nagid tiyempo. Action Hotline! Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!